sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Gabi, nagakalipay kita sininga tion gihapon sa aton programa sa bantog istasyonan sa Bacolod, ang Aksyon Radio. Ang aton topiko, ang pagpalampuwas sa aton sa anuman nga trials kag anuman nga nagaabot sa bug-os nga kalibutan. Wow! Makalampuwas kita. Lang taon ta abi, ang hambal sang pulong sang Dios sa 3 bersikulo 10. Amo ini mga abiyan ang hambal sang pulong sang Dios. Kung kay nagatuman ka sang akon sugo nga nagbatas sang mga kabudlayan, pagaapinan ko man ikaw sa kalalatan nga nagaabot sa bug-os kalibutan sa pagtilaw sang tanan nga mga tao sa duta. Wow, amo ina ang bariyan, Omicron, kag ang tanan nga nagalagalap sa bug-os kalibutan, hindi kagidya mas maano. Sino naghambal sina pastor? Ang Dios. Nga kay ang hambalya tungod nga nagtuman ka kag nagbatas sa imo mga kabudlayan sa pagpati kag pagtuo sining indi makita nga Ginoo, kag nagahambal siya apinan ko ikaw sa mga kalalatan, magsiling gani mga kalalatan damo, may COVID, may variant, may Delta, may Omicron, gadamo, pero hindi ka maano. Hambal sang Diyos, nga hindi ka maano. Tungod, kay nagabatas ka sa mga madamo nga kabudlayan sa pagmatutom sa Diyos. Wow! Naunang Samuel, Kapitulo 2, Versikulo 9. Ginaapina niya ang kabuhi sang matutom nga mga tao, pero ang malaot magakawala. Ita ka lang? Ginaapina niya ang mga matutom niya nga mga kaanakan, pero ang hindi malaglag. Ti abyan, ano ang himuon mo nga magtutom ka, nga hindi ka maano, sang nagaabot-abot ga inasod-asod, nagadinason-dason nga kalalatan nga nagaabot sa kalibutan. Simple lang, bisan bata gamay makabalo. Ti ikaw yang nga nagkahadlok ka, hindi ka mahadlok. Hindi ka mahadlok sa nagapatay sang lawas. Pero ang kahadlukan mo, ang makapatay sang imo kalag kag espiritu sa impyerno, na kay sino makahimo sina? Ang Dios. Makahimo sina nga makaluwa sa aton ang Dios. Busa magmatutom ka utod. Pero ang mga tao nga nagapadayon sa pagkadi matutom, ano bala ini nga sahi sa mga tao? Ari ay, ang mga di matutom, Marcos 7:21. Ano ina nga mga sahi sa mga tao, pastor? Pamatiin nyo gid. Siling sa Marcos 7:21, ang mga di matutom, sa ila tagipusoon, nagapinsar sang malaot nga handom. Kita ka na? Kung ara sa tagipusoon sang tao,
ang malaot nga handom, magakataktak lang. Ang nagatulod sa paghimo sa ila nga mag-imoralidad, nga nagagamo ang balay. Hindi kontento ang tao sa sala. Nagakabuhi na sa sala, mapakasala pagid. Kag mag-imoralidad. Nagahimo sa pagpangawat. Sige lang ang pagpamatay, paginbabayi, panginlalaki, pagkaibog. Buhat sang tanan nga sahi, sang malaot nga mga butang. Madaya, binastos, pagkahisa, pagpasipala, pagpabugal, kag pagbinuang. Kita ka na? Kaya mo ining ginahambalta sa kahanginan, ang madali lang mataktak. Kag, pitik sintas, hindi ka magpabugal, nga subong maayo ka. Pero kung hindi ka magmatutom sa Diyos, hindi ka makapiho. Kaysa isa ka oras, damo nagakalatabo sa bugos kalibutan. Abyan, pamatiis ang maayo para makapanguyapot ka sa pag-uyat sang Ginoo. Siling sang Galacia, Kapitulo 5, versikulo 19, baw maat hagid ang ginahimo sang di matutom nga mga tao. Ilaya pinsar, pakighilawas. Mahiko nga malaway nga buhat. Ining mataktak nga mga tao, nagasimba sa Diyos-Diyos. Abaw. Siguro hagin abyan nga wala kagasimba sa Diyos-Diyos. Kay hinali sa imo balay makita sang Diyos nga may mga Diyos-Diyos kada magamay dalag ko ukon medium piho na, pihuan na malabay gid sa imo. Hindi mo na makita ang ginatawag nga mga pagkahanaw kag kadali lang, karon buhi ka, lugay-lugay patay ka. Nga man, kinahuptan ta sa aton balay ang mga Diyos-Diyos nga makangililad. Ginabutong kag ginakuha nila ang gahom sang Diyos para proteksyonan ikaw. Galing kay may mga Diyos-Diyos ka sa imo balay. Siling sang Deuteronomy, chapter 7, versikulo 26, pakamalauton ka. Kag tungod sina, mga abyan ka magkauturan, baw pangwaan nyo na. Pangwaan nyo na. Kay amo ina ang kabangganan. Gani, ining mga tao, nga ara sa ila gihapon, ang mga Diyos-Diyos sa ila balay. Nagadala ina sang mga kaantusan. Kag ang nagasimba sa Diyos-Diyos, mga babaylan. Nan, ang nagapraktis sa mga babaylan, piho na ang mga babaylan. Ang nagasumpunganay nga away patay away nyo, babae, lalaki, sa sulod balay, nan, way patay kamog, abaw! Nagasiding nagadaan ang kalaglagan. Nagailinaway, abaw, ara na. Pangimon, puno ang tagipusoon sa pangimon. Palaakig, nagahandom para sa ila kagalingon lamang. Nagabinahin-bahin, nagagrupo-grupo, mahisa, palahubog, nagapatuyang sa kinalipay, kag nagabuhat pagid sang mga butang kaangay sini. Ginapaandaman ta kamo, kag ginapaandaman kuman anay ang nagabuhat
sini nga butang, piho na, managbalay gid ang kalalatan. Busa abyan, kag mga kauturan, hindi na paglahog-lahugi. Kung kabati kasi nga hambal sang Diyos, abi, himua na ang tikang, nga sa diin, ang Ginoo mapahamuot mo. Ang ginalabayan, sini nga kalalatan, abi ninyo mga kauturan, ginhambal na sang pulong sang Diyos, sa Roma 1:29, ano ina, labayan naging kasini. Puno sila sang tanan nga kalautan. Puno sila sang kalainan, kadalok-dalok sa mga bisyo. Puno sila sang kahisa, pamatay, ilinaway, pagdinayaay, higko nga panghuna-huna, palanglibak, nagabutang-butang, nagadumot sa Diyos, nagahambog, nagapabugal, nagapalabi-labi, nagapagita sila sa iban, pagid nga paagi sa paghimo sing malaot, wala sila nagatuman sa ila ginikanan, palakutso-kutso sila, wala konsensya, wala sila nagatuman sang ila mga saad, nagapakita sing, wala uko nagapakita sing kaayo, ukon kaluoy sa iban. Abyan, hindi pagpasudla ang manuglaglag sa imo mga panimalay. Magtutom sa Diyos, kagbiyaan ta ang mga ginahambal sang Diyos nga dapat naton taktakon para hindi kita pagsulosid ingon sang kalaglagan. Hindi ka kapalagyo Ha? Sa doorknob sang imo nga pertahan, nagauyat na da. Kaya karon kung hindi ka matutom sa Diyos, kay ang Diyos nagahambal, ang iya lamang nga saad, hindi yagid pagpatumbayaan ang iya matutom nga mga kaanakan. Magatutom lamang ikaw, mga abyan ka magkauturan, kung palangga mo ang Ginoo. Kay ining nagaasod-asod ka inabot-abot ka kalatan, dapat mo siya pamatian, kag tumanon ang iya hambal, magbatas mo ang mga kabudlayan, pag-aapinan ka niya sa kalalatan nga nagaabot sa bugos nga kalibutan, sa pagtilaw sang tanan nga mga tao sa duta. Way niya ginalantaw kung sino ka, kung ano ka ang napangita diri sang Dios, ang imo katutom sa Ginoo. Ano ina, pastor, ang katutom sa Ginoo man? O pamatii, ang tao nga matutom sa Ginoo. Kay kung hindi ka karon kabati, palapawon ka naman sang panulay. Ang tao nga matutom sa Ginoo ay nagabatas siya. Nagabatas pala. May gugmaon, malipayon, tawhay, nagabatas, malulo, kaayo, kag kamatutom. Pagka mapainubuson, arapa, pagpugong sa kaugalingon. Wow! Kita ka na? Amo ina, ang makitaan mo sa tao, nga likawan gid siya sang mga kalalatan, nga nagapanagbalay sa bugos nga katawhan sa sini nga kalibutan. Ano na, pastor? Ari ginahambal sang Dios, nga kung matutom ina nga tao, yara ang iya sina nga kaugalingon sa tunga sining ginahambal sang Diyos sa iya pulong, mapasinsyahon ina, malulo, hindi siya maimon, hindi man matinaas-taason, amo ng mga kalibre sa matutom nga mga tao, hindi bugalon,
hindi bastos, hindi maiyaiyahon, hindi man maakigon, wala nagadumot, baw kanami, sang tao nga matutom sa Ginoo, nga titigan sang Dios sa mga kalalatan, nga nagasinunod-sunod, nagadason-dason, kag nagaduging, wala nagalakalipay sa kalautan, nagakalipay siya sa kamatuuran, na nagakalipay ina nga tao nga matutom sa kamatuuran sang pulong sang Dios. Wala gid nagakalipay sa kalautan, nagakalipay siya sa kamatuuran, nagabatas ang tanan nga butang, nagapati sang tanan nga butang, nagalaom sang tanan nga butang, nagaantos sang tanan nga butang, kag wala ini sing katapusan. Hallelujah. Kita ka na, ang tao nga matutom sa Dios, ginsaaran sang Dios sing walay katapusan. Wow. Kanami gali mga utod ang hambal sang Dios, basta hinambal sang Dios, kag nabatian mo ina, kag imo gintitigan sa imo tagipusoon, daog na. Daog na. Ano bala ang hambal sang Dios di? Manaabtan man ang mga disciples sang bagyo. Kag pag-abot sang bagyo, nagkalaag sila. Nagkalaag, nanong kalaag, pastor man. Subong belas kalibutan, nagasala-sala. Kita mong tao nga wala kabalo sa pulo sa Diyos, gasala. Hindi lang kay gasala, ang pinsar nila, gasala ang ila alatrasan. Ano man ni Pastor man? Ambal sang Ginoo sa inyo, sa aton nga mga matutom. 4 sang Marcos, versikulo 35, pamatian ta, man ginakibang man ang mga disciple, sang una, sang sirom na, ang amo nga adlaw nagsiling si Ginoong Hesus sa iya gintutunan, matabok kita sa pihak sang linaw. Okay? Naambal na sang Diyos mo. Mano kuno sila? Mano tugani, pastor? Matabok sila sa pihak sang linaw. Basta hinambal sang Diyos nga matabok sila sa pihak sang linaw, bisan ano pa magakalatabo, matabok gid. Nambal na, kaya karon kung hindi ka matutom, kundi mo pagtandaan ang hambal sang Diyos, ano kuno? Sila nga sa iyang mga disciple, matabok kita sa pihak sang linaw. Kaya nagpasugot man ang mga disipuluya. Kaya sige, tabok sila. Huwag nagmalo nga, grabe na ang maagya nila nga waswas, bagyo, hangin, baw na malunod sila, nalipatan na nila ang hambal sang Diyos. Amo man na kita, kundi ta matutom, malipatan tang hambal sang Diyos. Na imbes nga sa God's frequency kita, ara kita ya sa man's frequency. Paras ang radyo niyo. If you are tuned into the wrong frequency, wrong kadul kagid, ang pinsar, ang balatyagon, ang imo kabugusan, wrong kadul. Nga, di wrong frequency, pero sa right frequency, relax. Hallelujah! Amen! Ano nga ba sa Ginoo? Matabok kita sa piyak sang linaw. Siling nila, sige, matabok kita. Anay, nagtabok na sila. Si Jesus yaga, tulog-tulog sa may ulin sang sakayan, waswasan sila sang bagyo, waswas ang hangin, waswas ang tubig, nadapyan sila sa balod, nagsinggitan sila, Ginoo! Ari na, damo gawaswas sa amon, may COVID, may varian, may delta, may Omicron, hala sige, dila! Pero hindi ka sa mano kung matutom ka sa Ginoo. Ang matutom, nagapamati sa pulong sang Diyos. Ang
ang hindi matutom, ara nagapamati sang radyo puwak. Balita mo dili, balita dito nga, daw malumpat ka sa sa katri mo. Bow Lord, hallelujah. Bow Lord, patabara lang kami, Lord, ama kasi na, sampurti na nga bagyo. Ara galing panik nila nga ang nagbagyo, tagaan sila sang agisod nga trial, sa agisod nga balbal sang hangin, balbal sang balod, balbal sang tubig, balbal sang tanan nga huyop, sang baskog, sang sulog. Pinukaw nila si Jesus. Ya Lord, Lord, mawala kami nanuman. Pagbangon ni Jesus, siya maglinong, magpuas. Nanuman ka mo man? Ano wala ka mo magtuo? Nangalot-kalot lang kita sa aton ulo ay. Nangalot-kalot lang kita. Way ka mo nagtuo? Naghamba lagi ako sa inyo. Matabo kita sa piyak, sang linaw, katapusan. Nag-uuho lang ka mo. Daw mga kuan ka mo, tanga nga piang. Nanuman, wala ka mo nagtuo, wala ka mo magbati, matabo kita sa piyak, sang linaw. Anay nga nag-untat na. Siling nila ay, niya nano ni nga tao nga, bisan siling niya ang COVID, ang varian, ang Delta, ang Omicron, gulpi man lang nadula. Kay tilawan ang talaga tao, mano ka? Kaya kung hindi ka matutom, ara, ang kibang mo ni hamak, naglinipis ng kamot sang panghinaw alkohol. Nagpunuti na ang alingag-ngag sang butang sang pismas kag pisyel. Nagadoloros na ang bakuna kag pag-boosters. Pero nga ang nagauntay man gapon si Kiyaw. Siling ko sa mga nagakwat, siling ko nga agauntay man gapon ang si Kiyaw nga ara na tanan-tanan. Kay kinanglan magmatutom kita. Kung hindi ka magmatutom, siling sa Ginoo, ari na, nag-abot sila ni Ginoong Hesus kag ang gintutunan sa tabok sang linaw. Basta hinambal sang Diyos, tandai, patihi, patini. Subong na nga nag-broadcast kita sa sining radyo, mayo na gahungag-hungag ang ilong tas ang pulong pamati. Pagkadugay-dugaya, pamati naman kita sa radyo puwak. Ato naman, nagsalangisag naman. Ay nano. Abi-abian, kag magkauturan, pat inining hambal sang Diyos, basta hinambal sang Diyos, amo nang matabo. Sila niya, sa akon mga labod, kag sa akon mga pilas, nag-ayo na kamo. Di siling mo gahilanat pa man, pastor. Gasakit pa man ulo. Hambal sang doktor sila nga. May ara siya nga kwan, virus. Di pa man kutabi lawas mo. Din ang tuod, ang hambal sang lawas mo, nga gabatyag sa masakit. Hambal sang doktor, nga may balatian ka. O kung hambal sang Diyos, nga nagsiling siya sa iya pilas, kaglabhag, kaglabod, nag-ayo ka. Sisiling mo, tuod ba na? Ang hambal sang Diyos, puro kahilalat, pastor, kasakit ang ulo, kalain babatyag, gakurog, hindi ka tindog. Ano man labot ko ya sang kurog, di ka tindog, kag nagahilalat man, basta ang pulong sang Diyos, tindugay. Kay tindugan man na sang Diyos, ang iya pulong. Nag-inasod-asod ang hangin, bagyo, tubig, balod. Amo man nag-inasod-asod, hala, COVID-19, varian, Delta, Omicron, ano ba? Ang Diyos wala iya, nagalimo-limo sang iya hambal. Nga sa iya pilas, labhag, kaglabod, ginalalayo na kita, tandai. Kung hindi mo matandaan, ang lawas mo nga ara, dila ang Ginoo, amo na ang ginakulbaan mo. Hambali ang lawas. Ikaw nga lawas, bato sa ilanat. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, kay ang Diyos naghambal, nga siya pilas kaglabang kaglabod, nag-ayo na ako.
hindi nga pag-ayohon, nag-ayo na! Lugay-lugay naman. Tune in naman kita sa wrong frequency. Ang ginabalbal nga huring-huring ka ginahambal sa wrong frequency, ginalagok ta naman. Hindi naman pulong sang Diyos, kaya ang pulong sang Diyos kabuhi, pero kung wrong frequency, kag ang gahambal nila, radyo puwak. Tudas. Sila yung sang Hulubaton 18:21, ang kabuhi kag ang kamatayon ara sa punta sang dila, na kabuhi na kung ang nagahambal nga ina nga dila pulong sang Dios, pero kung hindi gali pulong sang Dios, hindi lang ko sure, mataktak gigyapon ang nagabakod nga pungango sang kaugalingon mo, nagaamat-amat hugak, hindi mo lang mamalayan aga kalawagak ng sarwal. Tapos na. So mga abyan ka magkauturan, hambal niya sang Diyos. Ikaw ginahambalan niya. Wala ni siya gahambal niya sa karabaw. Wala ni siya gahambal sa mga kahoy. Ikaw dinahambalan niya. Ako dinahambalan niya. Wala siya nagahambal sa mga pispis? Wala. Nagahambal siya sa imo. Di kung gahambal siya sa imo, ano, nagamonitor ka ba? Ang imo ginamonitor? Wrong frequency pa? Ang 10 spice pa amo ang imo na tune in ang imo dira nga receiver? Nano ng 10 spice, pastor? Amo nang gahambal sang malain nga balita. Sili niya kadalag ko sa mga higante, niya mapatay kita, ang atong kamataan kang ang atong asawa, sandaron lamang sa mga higante, tudas kita, dagkangay lang kita sang tibakla nga mga piang. Tudas kang bata ka, kay wrong frequency ang imo na pamatian. Tani, right frequency? Ano nang right frequency, pastor? Ti pamati iyo, ambot kung pamati ka? Ambot sa imo kung huwag pamati ka, kay kanami gidya, nya anak, talupang dabala ang akong ginasiling. Tamis. Anak, pamati iblasing maayo ang akong ginahambal. Anak, hindi pagkalimti. Anak, panumduma ang akon mga ginsiling kag pakamahala. Anak, ibutang ini sa imo tagipusoon, kay ini kabuhi kag kabakod sa mga naga dangop sa sini. Hindi ka mapatay. Ano mang lupaypay ka, maluya ka? Hindi, magabakod. Sino nagambal? Ang Diyos. Di ko ng Diyos naghambal. Alang-alang muna karon nga duwa-duwaan. Pangduwa-duwa ka lang sa imo, pangduwa-duwa, katulad sa aton mga brothers dito, nga mga disciple, nya, makadto na ta sa piyak sa linaw, maayo man ang ilahando, anay nagabot ang bagyo, lipat sila tanan, ang napanungdom nila ya malunod, mapadalom, why sila nagpanungdom nga ang Diyos nagsiling, kag naghuluhando pa sila, nga let us go into the other side of the lake, sila nga, yes, master. Pag-asod-asod, hangin. Asod-asod, tubig. Asod-asod, sulog. Asod-asod, balod. Asod-asod, gasulod na sa ila, sa kayan. Gapanik sila eh. Lord, ano man? Bangon si Jesus, maglinong. Magpuas. Nano nalipat ka mo? Nano nalipat ka mo? Nagambal ako sa inyo nga makadto na ta sa inyo sa piyak sang nga bahin sang isla karo nalipat kamo nga naghambal ang atong Ginoo paagi siya pulong nga sa iya pilas kag sa ilabot nag-ayo na kita nalipat kamo nga ali kay mo ya entertain sa naginasod-asod
Nagadinason-dason? Hala, nagaginuwa lang? Nalipat ka mo? Ay, way gani ka mo malipat sa ngalan nyo? Ayhan pa ang akon hambal? Nga ang ginhambal ko na, hindi ko na paglalison. Ang ginhambal ko na, may garantiya lang ang kagduta, ang magataliwan, pero akon hambal, nga mag-ayo ka mo, hindi magtaliwan. Nalipat ka mo, nga akon pulong, ginatag ko sa tanang henerasyon. Nalipat ka mo, bantayan ko nga akon pulong sa paghimo sa ila. Nalipat ka mo, wala sang isa ka mga pulong nga ginhambal ko, nga hindi matuman. Nalipat ka mo. Ay, sige Yasin, nalipat eh. Nakita ya lang ang damo-damo nga mga soldado sang kontra sang Israel. Siling ni Eliseo sa iya, nalipat ka? Nga ang gaapin sa aton, damo-damo, sang sa ila. Tiginhambal ina ni Eliseo, Salmo 34:7. The angel of the Lord encamped them round about that believe and trust in Him, and they will be delivered. Nalipat ka mo? Abi, kayo ang frequency. Ngali ka man imo pamati sa wrong frequency man? Abi mo, wala paghikot ang Diyos, paras-paras ang signal, kung patyon mo ang imo monitor kag ang imo receiver, kundi way kakabati. Pero kung on mo kang i-plug mo da, kundi gagwa ang signal, amo man ang gahong sang Diyos. Kung tagipusoon mo kag receiver sa palamatinan mo, nabutang sa insakto nga frequency, gaamat lusaw ang hilanat, nga dawala kagana makaon, nangita ka na sang pagkaon, ang tanan lang imo na uyunan, ang hindi mo mauyunan, ang wala. Pero basta ara, kauyon ka na. Nalipat ka mo? Nga ako ang Ginoo, nga inyong manugbulong? Nalipat ka mo? Nga ako mag-aapin gid sa matutom sa akon? Nalipat ka mo magtutom para sa akon? Hindi amo na Busa abyan kag magkauturan, hindi kita magkahangawa. Ang Diyos ara sa aton tupad, ara pa sa aton sulod. Kay tatlo kabahin ang tao, espiritu, kalag, kaglawas, di pagkabati mo sang pulong sang Diyos nga ginabroadcast karon sa Action Radio, masulod ina ang espiritu sang aton Ginoo sa imo espiritu, kag identical ka kay Jesus. Si Jesus, daogya ang masakit, daogya ang mga malala nga balatian, daogya ang kamatayon, daogya ang kaimulon, daogya ang mga bisyo, daogya ang mga hindi nani. Nga, kay madinalagon siya, ang iyang ngalan si Jesus. Kay batuna siya, kay magaampo kita, buhi siya, ara siya sa aton. Amay, salamat gid. Nga ginpadala mo si Ginoong Kristo. Ginoong Hesus, manatili ka sa amon espiritu. Ang amon panghuna-huna kag intelect sang amon kalag, nagasukwahi pa, kay way pa kami kamatyag, so we will not allow carnality nga amo ang magadominar sa amon. We allow faith to dominate because of the Word of God, para ang amon physical nga lawas maga-receive sang deliverance, sang healing from the crown of our head down to the soul of our faith. And now we believe, we receive. It's done not for the glory of man, not for the glory of the flesh, but for the glory of God and of His Son of God, the Lord Jesus Christ, our Lord and Savior. That is our prayer and supplication. And now, Lord, we believe, we receive, amen and amen. Wow! Oh, hindi ka mo malipat. Padayon kita mag-monitor sining bantong estasyonan sa Bacolod, ang Action Radio. Salamat din! Boom.